Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Ang isa sa mga rason sinadda, we don't know what we are getting, no? So, base kulang sila man sa information kung nga ang kinahanglan nila magpabakuna. So, ang isa sa pwede nato maubra para nga makuha ang ilang pag-agam-agam o kung ang ilang doubts sa ilang pagpabakuna is to assure them nga hindi siya makabulig sa aton. Isa na dira ang 100% efficacy niya against severe COVID. So, buot silingon, biskan nga malatnan ka pa sa ulihi, hindi ikaw mapatay o kung hindi ikaw ma-hospital, no? So, kung makata kita sang maayo nga information sa ato nga mga kasimanwa party sa COVID vaccine, posible gid nga madula man ang ilang pagduda kung mapabakuna sila o kung hindi. Hindi siya mandatory bangod nga wala sa aton nga layi may ara kita certain freedoms and certain human rights nga gahambal nga ang aton lawas kita dapat sina ang ga-govern, no? So maka-appeal lang kita sa sense of community or communal responsibilities ang aton nga mga kasimanwa para nga magpabakuna sila sa COVID-19 nga vaccine. Ang iban sa ila may ara gid sang mga rason kung nga ang hindi sila magpabakuna, no? So siguro pamatian taman kagi-try nato nga i-address nga hindi sila magpabakuna. Ang gusto naton man nga wala sang pilitay kay ti kung ginapilit nato ng isa ka tawo ti nato ng iyang human rights, no? Ginalapaka nato, no? So mas maayo nga maintindihan nila kung ano ang ilang pagkabatunon nga bakuna kag anong mga epekto sini malain man o kung maayo para nga maka-decide sila para sa ila kaugalingon kung ini batunon nila o kung hindi. So dapat nato ni-emphasize nga ang pagpabakuna hindi lang para sa imo, kundi para sa imo mga komunidad, no? So, matry kita gid nga labaon nato ng atong pasensya sa mga tawo nga hindi pa sigurado kung mapabakuna sila o kung hindi.